Ginpanawagan sang ICC Office of the Prosecutor kag sang Office of the Public Counsel for Victims sa International Criminal Court o ICC Appeals Chamber nga ibasura ang apela ni anay Presidente Rodrigo Duterte batok sa nauna nga desisyon nga may jurisdiksyon ang amo nga korte sa iya kaso. Sunod sa Office of the Prosecutor, sala kag hindi husto ang mga argumento sang legal team ni Duterte kag dapat padayon ang proseso batok sa iya. Nagpasaman sang kapareho nga sabat ang Office of Public Counsel for Victims kung sa diin suno kay Principal Counsel Paulina Masida ang pag-withdraw sa Pilipinas sa Rome Statute hindi makapugong sa ICC nga mag-investigar sa mga kaso nga natabo sang miyembro pa ang Pilipinas sa nga mga korte sa The Hague. Ginaapela ni Duterte nga balis karon ang ruling nga nagapati nga may jurisdiksyon ang ICC sa iya nga kaso. Sa karon ginapangatuwang ni Duterte ang kaso nga crimes against humanity. May kaangtanan sa kontrobersyal kag makamamatay nga war on drugs sa iya termino bilang presidente.